Tuman ang kalipay sang isa ka maukod nga tagpalasakop sa promo sang Bombo Radio matapos nga nabato na nga premyo sa 1-2 Panalo Part 24. Ini nga temprano nga pamaskwa ang ginkalipay gid ni Cristel Joy Suanaba, 30 anyos, ang Santo Rosario, Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Nagamit sa sang oro can sticker bilang iyang proof of purchase. Nagabato ni isang 500 pesos nga cash kag limited edition AM and FM transistor radio nga may LED light, wala na lansang sa isa lang ka estasyon. Suno kay suwan na ba gamiton sini ang kwarta? Ago ni bakal sa madamo pagid nga mga produkto nga gamiton niya bilang iyang proof of purchase sa entries kag nagalaom nga magdaog pagid sa masunod pang mga weekly draws. Nagpang-agdaman ini sa tanan nga magpasakop man sa 1-2 Panalo Part 24 promo, agod magdaog man kaangay niya 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos nga cash prize. Anong imo sini nga plano, ma'am, sa imong nga 500 pesos? Bakal ko liwat ka pro purchaser basi magdaan ko liwat ba sa week number 2. Manamo nga salamat sa Bombo Radio kay nakabaton ako sang 500 kag sang radyo nga pamatian ka dadlaw sang Bombo Radio. Okay, Basta Radio, Bombo, Star FM. it's all for you. si Cristel Joy Suarnaba. Ikaw ka Bombo, ano pa imo ginahulat? Magpasakop na kag maghulog sa madamo nga entries kay base ikaw ang mangin mapalaron nga mangin milyonaryo sa Grand Draw kung sa diin 1 million pesos ang nagahulat para sa Grand Prize winner.